Bombo Business News. Nagbukas sa 11 nga kahigayonan ng Department of Agriculture sang seaweed bioreactor facility sa Pungsod. Inigintukod sa probinsya sang Sorsogon nga may inisyatibo nga mapadamo ang produksyon kag mapabaskog ang export sang seaweed. Ang pasilidad nagabalor sang 22 million pesos nga pwede magamit bilang bioreactor technology sa paghimo sang dekalidad nga seaweed planting materials. Sunod sa ahensya, panagtaglibre mga propagules sa mga seaweed farmer sa bugos nga pungsod agud mapataas ang ila nga ani. Ginpahayag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. nga isa ini kadako nga tikang sa pagpasanyog liwat sang Pilipinas bilang nagapanguna nga producer sang Kappa Fissus seaweed sa bilog nga kalibutan. Una nga ipanghatag sang Deport ukon sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ukon BFAR ang mga propagules sa Zamboanga, Palawan, kag Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao antes ang distribusyon sa Cebu, Iloilo, Camarines Sur, Camarines Norte, kag Masbate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Kabombong ini exchange rate ang ginbase sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines o KUNBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaction subong nga aga. Para sa aton nga reference rate 61 pesos and 41 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 87 centavos naman ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar. 47 pesos and 75 centavos naman ang baylo sang isa ka Singaporean dollar. 16 pesos and 43 centavos naman ang baylo sang isa ka Saudi Riyal. Kag 70 pesos and 26 centavos ang baylo sang isa ka Euro.